Maayong Udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes. Yari kita sa ika-24 ng petsa sa bulan sang Enero tuig 2023 mga kaaksyon. Magainop na kita tubdob kita sa Taknalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon unit reporters mga balita nasyonal karon dugay-dugay plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag magka-time kita diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon do nagaguom-guom naman no since kagabi do hindi gid mamabaskog ang ulan panalithilang mga kaaksyon pero ti marugoom-guom gawad wala ka silak si Haring adlaw sa sining adlaw man mga kaaksyon no daw gayambi siya masami ay perti no daway sa ginatakan nga magtulo-tulo ang ulan masami mga kaaksyon inang kataro trangkaso lang nga pang-igo mga kaaksyon no sining nila daw lapas naman sa tubong ning inadlaw niya but sa tiyempo gini siguro no. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Pero mag-ainop na kita tubdob kita sa Taknalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon unit reporters. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa sining nga udto nakaamat-amat na siguro tibog niya ang halos kalabanan kagang iban sini wala pagidman no kay tiara pa sa obrahan ng iban by 12 o'clock mabatsi na sila kag manyaga and mapaway kadali more or less isa ka oras kag by 1 o'clock malarga naman kag balik sa trabaho ang aton sining nga mga kaaksyon no. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa kapurukan kag kabaranggayan sa syudad sang Bacolod sa mga kabanwahanan kag kasyudaran ya dira sa diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga kaaksyon ta dira sa oriental side nga naga-monitor sa sining nga udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kag kalakip ba ng atong sining nga mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capi sa Clan Antique kag tubtob sa malabutan sa atong sining nga pag-broadcast. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short mga kaaksyon no. Sa kinahanglan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial pagdalo ni aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa gobyerno probinsyalon mangin proactive sa kampanya kontra dengue agod nga mapunggan ang epidemic year. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa palayag ni DSSD Head Pasitatero ay nagretero naglisubong adlaw siya. Sinong mabulo sa iya bilang Department of Social Welfare and Development Officer sang syudad. Sa balita sa BCPO mga kaaksyon, most wanted person nga ginatudlo man suspect
sa pila ka mga biktima sang shooting incident diri sa syudad kag probinsya dakop sang kapulisan. Sa balita sa Nokpo karon dugay-dugay gabalita ni aksyon na Jan Diaz ini may kang tanan sa bawperte maning insidente ining soltero blang ginhatok-katok sang labo sa banwa sang Morsya patay ini ang biktima. Kag pila ka latest man nga report ini may kang tanan sa isa man ka personaho riding in tandem suspect kuno ni ginlutang ini sa banwa sang ilog. Kag Nokpo wala na sang namonitora nga drug group sa probinsya sang Negros Occidental. Sa patrol nga balita, igabalita ni aksyon na Eden Nabuso pagparehistro sa mga pumuluyo sa National ID sa nabukid nga bahin sang probinsya. May kabudlayan PSA head ini sa implementasyon sang laye sa registration matapos ang 80% na sang populasyon sang Pilipinas ang nakaparehistro. Sa balita naman kay aksyon na Roger Gotib maki-update ato sang shooting incident blang nag-involve sa isa ka miyembro sang Philippine Marine na hulog lamang sa physical injury ang kaso sang Philippine Marine nga involvado sa shooting incident nga nagbiktima sang isa ka nurse sa resolusyon sang fiskal 3,000 ka pesos lang ang piyansa. Nakulbaan siguro, no? Kahit 3,000 pesos lang. Ay, kahuluya. Sige, sa balita ni Akson Nelson Patinio sa area sang Calatrava, mga kaakson akusado sa kasong pagbayular sa Republic Act 1716 o kon minor man mga kaakson sa banwa sang Calatrava arestado. Sa balita naman kay aksyon na vidya posible duwa ka mga wanted nga persona angot sa illegal nga pagpanahor arestado sa banwa sang Isabela. Sa balita nasyonal mga kaksyon, napulo ka big time smuggler sa Pilipinas o ginhingadlan ni Sultan Kudarat Representative Swansing. Pagpamatbato sa pagkapreso sa manunudlo nga nagpakaon bala sang basura sa estudyante ginpabakod sang Supreme Court. 11 ka mga top cops wala pa mag-resign suno sa kay PNP Chief Asurin. Hagna sa environmental protection sa West Philippine Sea, nag-arangkada na sa Kamara. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay mahina ang kalaban. Sige, samtang nagaro pahunay-hunay kamo sa sining udto, mga kaaksyon kaming bahala sa pagdala karon dugay-dugay sang balita mga kaaksyon. No? I-like lang lihog kag i-share ang atong sining Facebook page. Like kag share. Tapos ninyo like kag share, ipadala ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tayo na karon dugay-dugay pag maka-time kita mga kaakson sa inyo sining pagpangalagad. Sige, i-like lang kag i-share tapos ang inyo sining mga mensahe
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaksyonta, naglabot na sa 84.72% mga kaksyon ang employment rate o kung nakasulod sa trabaho sa 1.2 million nga mga graduates sang tuig 2022. Mayuning balita nga nag-graduate ini sila sa Technical Education and Skills Development Authority or TESDA mga kaksyon. Ginpahayag ni TESDA Deputy Director General Anisito Bertes III nga katumbas ini sang 8 sa 10 ka mga graduates sang nakaligad nga tuig nga may trabaho na sa karon mga kaksyon. Tiyan mo ning mayong balita. Sa sining nga tuig, ginpahayag ni Bertes nga plano nila nga mag-train sang 1.8 million nga mga indrole sa patag sang agrikultura, construction, IT, BPM o kon digitalization programs bala, lakip na sa healthcare kag tourismo mga kaksyon. Amo nang mayong balita da. Tisuno pa sa kay Bertes, importante ang upscaling o kon reskilling sang workforce sang pungsod para makakuha sang mga bag-o kag dugang nga training para sa pagsulundan nga pagasudlan nga trabaho mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ari ang mayong balita pagido, kundi modernized jeep ang makita na sa mga dalanon diri sa syudad. Pero sining aga 97 naman ka additional 97 additional modernized jeepney para sa anom ka mga ruta diri sa syudad sang Bacolod. Ang ginbuyana mga kakson sa mga dalanon ta no ang primero kag subong mga kakson ang United Negros Transport Group or Cooperative no unit ko mga kakson ang nagkandak sang ila vehicle blessing, ribbon cutting ay puwerte kag launching sang 97 ka Class 2 FAW modernized public jeepney or utility vehicle MPUV units sa Central Hall, Ayala, Capitol Central diri sa syudad subong aga mga kakson. Ti mga 30 out of 97 ka MPUV units ang na-delivered na sa syudad kag still waiting ini sang 67 ka mga units nga mag-abot na mga kakson. Ti ang motorcade caravan event kag unofficial kag ang official ribbon cutting ceremony ang ginpatigayon sang unit ko mismo nga pinagi sa kay Chairperson Romilly Soligin no? Kag araman si LTFRB Region 6 Director Richard Osminia kag Cooperative Development Authority or CDA Region 6 Director Nora Patron no? Sunod diri sa kay Councilor C nga among nagtambong kang nagdeliver in behalf ni Mayor Albi Benitez. Among nagdeliver sang iya sining mensahe. Tigindayaw ang ining unit ko sa padayon nga pagdamo sa mga units kag pagladay diri sa syudad para makomodahan ang mga pasahero mga kakson. No? Ining ang anom ka mga ruta ning gin-award sang Local Public Transport Road Plan or LPTRP sa UNETCO amo ining Shopping Libertad USLS Road mga kakson. Shopping Libertad
to USA route, USA, do kalayo naman to, do Amerika naman, no? USLS nga ruta, mga kaakson, no? Bali 16 ni ka mga units ang ginawards, mga kaakson, while ang 18 ka units ang para naman sa shopping Libertad San Agustin Road, mga kaakson, kag ang handumanan Mansilingan Libertad Road, kag 15 ka units naman sa tagsa ka mga ruta like sa area naman sang Tangob, South Capitol Road, Road, Takuling Central Market Road, and Banago Libertad Road. I total of 97 ka mga units, mga kaakson. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa mga kaksunta, daligid lang, no? Live Extension Coffee Mix anay kita. Ang Live Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix. Ang pinakaunang ready-to-drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sang inyo immunity. Ang LF Coffee Mix mahamot sa mananam kag insakto gidang tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! standby sa balita sa patrol karon dugay-dugay. We have aksyon na Ida Naboso, balikan ta siya pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara gina na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ubra ko na daso. Brown na daso. Singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito.
Oo. Nga bala nga isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share, kana. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikpar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Di silingkod sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo. Yung kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Iyan na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka, kaya nga mo ito mapag-abay kung pwede lang ang kaya nga mo ito. Sige. Tumanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras, 12:03 na mga kaaksyon. Sige, kantuan tanan ang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Ini may kang tanan sa pagparestro sa mga pumuluyo sa National ID sa nabukid nga bahin sang probinsya may kabudlayan kuno. TPSA head or nagpanguna sa implementasyon sang laye sa registration matapos 80% na sang populasyon sang Pilipinas ang nakaparehistro. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Action Rec, ginako ni Philippine Statistics Authority Chief Statistical Officer Luis Gonzales nga may kabudlayan ang pagparehistro sa National ID sa mga nabukid nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Sino kay Gonzales, may mga adlaw nga nagatiner dito isa ka semana abe ang ilang mga personnel para lang marehistro kung makuha sa National ID ang mga pumuluyo. Sa karon, sunod kay Gonzales, nagapag-iangot man sila sa mga eskwelahan. Agod magbutang sang bus para kaparehistro ilabi na ang mga kabataan. Sa karon, yara na sa 2.5 million ang nakaparehistro sa National ID diri sa probinsya sa Negros Occidental. Apang ang problema gid lamang among pag-release kag pag-abot sang ID gikan didto sa national. Ginpahayag man ni Gonzales nga sa ila report nga nabaton sa head office
Yara na sa 80% sa populasyon sa Pilipinas ang nakaparehistro sa national ID kag kumbaga ahead sila sa timeline sang implementasyon sang nasambit nga laye nga 4 ka tuig. Subong ikaduha pa lang ini nga tuig Action Rex kag ti nagapati si Gonzales nga sa nabilin nga 2 ka tuig makumpleto kag tanan na ang makaparehistro. Pamati naton si PCA Chief Statistical Officer Luis Gonzales. Malabot nga matravel lagyo ang amon nga mga personnel at the same time ang amon nga mabulubudlay sa travel nila tapos ang pag-abot dito may ara iban nga daw hindi gid substantial ang mga tawo nga nagakanto. May posible nga nagastay sila sa taga iban nga nigaw siniman naman kung depende kung may stayan sila nga lawig. Gamay na lang gid man kay sa subong ang amo na lang gina-focus gani subong sa mga schools na kami naga-focus kay mo kuyara na lang na siguro ang wala gid nakaparegister. Depende sa schools nga ma-approve sa amon nga request kay may mga schools sa mga hindi pa sila pwede. So amo na siya nga amon ginaano subong. Ang sa aton sa Negros Occidental ya more than 2 million na kita mga lapit na kita 2.5 million na register na to. Ang releasing sang ID sa total national nga report. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Ida Raboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eden Abuso, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:07 na nga aton oras, mga kaaksyon. Live extension, super fiber, anay kita. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Siling ni Sir Alex Montesa na may man na i-modernize ang mga tricycle kag tricycad. Sir, para more secured kag mangin presentable man. Siling pagid ni Jag Sigal, no? Kay Jag Sigal, linya very good gid nga magdugang sila sang modernized jeep. Kay ang mga traditional jeep wala na gid ina sila safety, wala sila rear light, brake light, tail light, nagabuga pa sang itom nga aso sa tambutso. Hindi man guro tanan na mayara pagid man, mayara man sa lawayon, no? Sige, thank you gid Sir Jag Sigal, no? May lang pamati kay Madam Virginia San Antonio Olpenda nga nagapamati sa sining udto. Kay Lia Hayubo, may lang monitor kay Nanay Monica Era Hayubo, no? And Arlon John, no? Arlon John isa, correct na gapamati sa Talok Bago City upod sa mga manghod ko nga si Agot kag si nanay kag tatay ko. Ayo, salamat gid. Humalumina, salamat gid, no? Thank you gid Christine Minies Villalobos, Rodney Ismaya, no? Nga naga-monitor sa sining udto.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos sa aton sini nga pagpanumbalik dugay-dugay ang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center angot sa pagretero na subong adlaw ni DSSD Head Pasita Tero. Sinong bulos ayhan sa iyano? Magbalik ang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabatik ka. Ihanap na ng San Diyos ang pag-ubay na pamati ka kay nga mo ito mapag-abay kong
Isa lang ang kaya ng kamot to. Sige. Umanda ka lang. Dako na bulit. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iba naman nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, umalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na?
Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV. Mas ng maaksyong buhay, ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:20 ng aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pagretero na subong adlaw ho sang DSSD head naton diri sa syudad nga si Ma'am Pasita Tero. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex kadungan sa ika-65 nga kadlaw ni DSSD head Pasitatero hamuman no ang yasining nga opisyal nga pagretiro subong nga adlaw January 24, 2023 Action Rex. So sa karon nagaproseso ni si Ma'am Tero sa yasining mga clearance sa Action Rex para man siya sining mga benepisyo pero according diri siya siya nga pagpangalagad naglawig siya 9 years diri sa may LGU sa Bacolod City pero sa idalom lang sang DSSD bilang pamuno mga 7 ka tuig kadto Action Rex nga sining pangalagad bilang DSSD head diri sa may syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio nagapasalamat si Tero sa mahal nga makako sa pag-atag si Action Rex sa mabakod nga tagipusoon kag dedikasyon man sa pagserbisyo ini apisar o sa Action Rex sa mga pagpanghangkat, pagbatikos kag pagpakamalaot man sa iya sining pagserbisyo diri sa may syudad sa Bacolod nga according to ang manano ang mahal nga makako ang naghatag iya sang kusog para matubang ang tanan nga mga problema kagang iya sining pagserbisyo. Nagapasalamat man si Ma'am Tero sa katapos ang media mga dati nagbulig man sa pagpabalob Action Rex sa publiko mga announcement mga importante nga mga impormasyon nga mapalabot man sa mga Bacolod noon Action Rex lakip man ang pagpasalamat sa publiko sa pagsuporta sa sining pagpangalagad bilang DSSD head. Bangod sini nagaserbe karon nga officer in charge sa mga office ang si Ma'am Masali Abelardo Action Rex nga muna siya ang kumbaga ikaduwa no nga may pinakamataas na posisyon sa bahin sang DSSD head. Do naka-head manasang DSSD naton si Ma'am Sally Abelardo gani, no? Yes. Do chimpo ni Mayor Bing? Daw nag-serve niya siya as OIC once nga mag-leave si Ma'am Tero. And then wala, so far wala pa man sa mga opisyal nga mga memorandum from Mayor Abby Benitez. Sige na follow up man ni Ma'am Tero kung amangin plastada, no? Since nga subong adlaw retired na, no? Nagakalipay ka sa Ma'am Tero nga daw na lang puwasan niya man ang tarang nga mga problema kag pagpanghangkat sa DSSD nga amo na siya ang office nga involved sa paghatag sa mga financial assistance ginapalapitan sa mga nagakinahanglan sa bulig, no, like medical, burial, mga nasunugan, kag ibang pagiging mga ayuda Action Rex nga tialin from DSWD National gina-download diri sa lokal kag sila may nagasala no sa mga recipients na kung sino dapat ang makabaton kag kwalipikado na matagan sang mga financial assistance. Kaya yung pagpahayag ni retired DSSD head Pasita Tero. Ay, diri sa Bacolod, 9 years lang ako sa NGC. Oo, pero may mga previous years man ako nga employed ako sa mga previous government offices ko. Okay. Bali sa NGC alone, 9 years. 9 years lang, oo. At DSSD head yun, ma'am, pila ka years? 2015, 16, mga 7 years. 7 years, oo. 7 years and a half. So far, ma'am, kamusta matapos 9 years? Almost a decade of service sa Bacolod. Wow, grabe ang ups and downs, no? Salamat ko sa Ginoo na He has given me strong heart, no, and dedication with para mag-serve. Kaya kung i-entertain ko lang ang mga batikos, mga sa ako, siyempre ka-disheartening man, no? Pero kuya, ang akong tuyo, magserve lang niya mo sa mga tao, magserve sa Ginoo. Kaya he was the one who appointed me no nga mag-obra diri para sa iya mga katawhan. So, despite all odds, I continue to work and the Lord is my strength and my stronghold. Action Rex sa portion din lamang sa pagpahayag ni Ma'am Tero nga medyo emotional man siya sining pagpalayag man siya sining farewell statement kumbaga
bilang head rabbi sang DSSD kay ambal niya aminado siya nga ti gusto iya patan iya nga mag-obra or padayon nga mag-obra sa gobyerno pero tiya mo na policy niya sang gobyerno nga once ma-reach mo na ang 65 years old nga edad mandatory ka na nga mag-retire sa pagpangalagad sa gobyerno kag sa publiko. Update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action dahil Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang bago nga vitamin D3. Nakoy kaning tonsil nagainom. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! DTX 500 mga kaaksyon, gina problema mo balang mataas nga blood sugar. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ana, ano nang nahuya ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inay nga nakatabang sa aming din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ng mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no? Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang
Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan niya pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri ang hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa dire nga Purok kay bagay-bagay na dapat yung malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:32 ang aton oras 12:32 na mga kaaksyon, no? Sa iluwantang anay ang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa gobyerno probinsyalo nangin proactive ni na sa kampanya kontra dingge agud nga mapunggan ang epidemic year mga kaaksyon, no? Grabe man ni ambot kung pilang kaso sang dingge dere sa probinsya sang Negros Occidental. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovi. Aksyon Mar. Good news man na dere sa Negros Occidental kon nakaso sang dingge ang paghabalan dagod yun na report ni Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang na sinisigil ang pagganabo sang kaso umpisa pa nag-legal action na tuig kaya natapos kagad man ang ito wag epidemic year nabutong na tuig 2022 ang epidemic year amo na sa action ang ikatatlo na tuig bala nga dira din na nagabutsog ang kaso sang dengue diri sa Negros Occidental. Ang pinaka-peak din na bulan nga motong 40 din ang pagdamo sang kaso action merits ang motong bulan sang Hunyo. Ang Hunyo 2022 basin mo mga lapit action merits 500%. Ang saka sang kaso i-comparar nagligad na tuwid 2021. But pag-abot sa bulan sang October 2022, dara na sumirit nag-umpisa ang pag-nubo sang kaso tubtub subong 2023 nga bulan sang Enero. So ang isa sang kasugtan sang provincial government pagi sa provincial health office na himuhon nila ang mga tikan paagos sa ganatawag na proactive. Proactive, but sa naman,
nga hindi na sumarekstag na hulaton pa bala nga may kaso nga nagaluntad kag amo pa ang pagsagaran-karan o kung paghimo sa tikan. Kung ang muna sige-sige ng kampanya ni? Yes, Action Rex. No? Sige-sige ng kampanya. Bisan nagadugo ang kaso, kag bisan pa Action Rex, ibutang pa nga zero na gante, zero din ki Aprilo sa Dindia, Negros Occidental. Sige pagihon sa gihapon Action Rex sa provincial government ang pagkakampanya para nga at least hindi na lang makatraka, hindi makasunod ang kaso sang dengue. Kay kung butang ka din sa buong 2023, isipon ka naman na sumiret sa tatlo naman ka tuig. So matupa naman na siya sa tuig 2026. Ang 2026, amo ng banantayan. Kay every 3 years, nagdamo ang kaso sang dengue dito sa Negros Occidental. Nga every 3 years, how? Every 3 years. Amo na sang ginatalang sunod na epidemic year. Okay, ang 2019, pagdubanta pa na sumunod, grabe na itong kaso sa dengue sa Negros Occidental mo. So 2019, pagsunod sa 2022, nagliga na nga tuwid, amo man ang pagdamo sang dengue cases. Kasi mga araw kita sa 2023, isipon ka naman, tatlo ka tuwid, kalantaya naman ang tuwid 2026. Ito ang target sa provincial government na pag-abot sa 2026, hindi na masunod ang pagdamo sang dengue cases. Yari si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. But the point is how we manage the dengue case. And right now, matanaw kayo sa dengue cases. Sa 20%. Yun siguro kung the highest that we have during the time of youth, I have no figures. But then, I think in September, wala ako isa. May big dapat ang point is we go down. Ang point na, kung we stay plateau, then we're not doing anything. But habang yung lagay na tao, ang atong interventions and all, with regards sa pang-attack sa different LGUs, na mga guy, effective. That means, right now, ang plano sa province is we will not be again reactive na sa dengue. Mga 3 years ang ating ginahulat para usakan siya. Go active ta in a sense, malo na tama, during this time palang nag-start attack. Kaya lamang na sa palayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Para nasulit sa gabi, pakarolan ko lang kay may bago rin niya ko na reaction si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Una din at sumunod sa siring status bala sa ginabuhi nga Negros Island region. Kaya ang isyak so nagista ka sentro dito sa kay Negros Oriental Governor Roel Digamo na nagpalayag sa iya sa nga opposition. No? May ara sang reaction sa pananawan diri si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang ka-action nabitan sa Kapitulo Action na maulog sa Dubaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid aksyon na Marlon Hidavia, aksyon na John Diaz, standby anay sa Nokpo. No backlash dashboard, no car aircon cleaning system gamit ang German technology. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero
Kay kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga, search mo, tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Ng maaksyong buhay, ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Happy birthday kay Mama Net, no? Mama Janet. Happy birthday, Ma. From 30 and Nini. Kag sa akon man, of course, no? May lang nga pamati kay Rizal Balsimo, Merly Gonzaga, Action Rex, si Ma'am Sally Abelarde. Department head ko na siya. Sangga work pa ako sa SDC. Gani man. Mutong ang balko kay Action Dale kay na. Si Ma'am Sally Abelarde, kagi man department head, no? Ayos! Ana Sinoro, salamat gid Raquel Villaferte Martinez, no? May lang pagpamati man dira sa Tasoy Farm sa Proc 6 Barangay Alangilan, Bacolod City. Tomas Brunyola, Nobi Magapan, salamat gid. Patrick Saludares, may lang pag-monitor pamilya Saludares sa Sitio Upper Buenavista, Barangay Quintinrimo, nga nagapamati sa kapihan ni Nonoy Patong Saludares. Scout Ranger sa Binalbagan, salamat gid. Jocelyn, thank you so much gid. And Ryan Belio, wala nga pag-monitora. And sa kay Humalumina, Christine Minyes Villalobos, si Rodney Ismaya, no? Wala nga pag-pamati kay Nathan Trinidad, no? Trinidad, no? Okay, kay Imbong Jocampo and Clover Aguirre dira sa Manapla, Aguirre family. Kag advance happy birthday kay Ninya Reza Aguirre, no? Idilaw, salamat gid, no? Leia Hayobo, salamat gid Leia Hayobo. Tauros RGG, no? Dira sa Barangay Santa Rosa, Morsia, Negros Occidental. Rochelle Folinso, Susana, ara naman Ros Guevara, may lang nga pagpamati dira sa Alabang Muntinlupa City, no? Ayos sa kay Jodette Calves Pamposa, Rose Guevara, may lang nga pagpamati. Madam Georgia Gargasiran, no? Gian Resicio, salamat gid. Happy birthday to Ma'am Jeanette. Ay, okay, sige. Miss Gian Resicio, salamat gid. Madam Gian Resicio, salamat gid. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga Nangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:47 ang aton oras. Sige, kantuanta karon dugay-dugay ang balita ni Aksyon na John Diaz, mapanukpoan ay kita, no? Ini may kang tanan sa soltero nga ginhatok-hatok sang labuho sa banwa sang Murcia, patay ini ang biktima. Kag sa banwa sang ilog, may ginlutang kuno nga isa ka persona nga riding in tandem ang suspect man, no? Kag nukpo, wala na sang na-monitor nga drug group sa probinsya sang Negros Occidental. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na John Diaz sa nukpo. Aksyon John. Patay diri Aksyon Rex ang hinablos matapos nga ginatok-atok sang labo sang iyakawgrigon nga tiyo dra mismo sa area sang Purok Ginam-an sa Kopini Barangay Minuyan sa Banwa sang Murcia. Ining area kung saan naguntad ang krimen, actually layo gini sa Aksyon Rex sambal diri kanhi Police Major Mark Joel Reclamado ang hepe sang Murcia PNP do hindi nagasulod ang four-wheel vehicle kinanglamon ni Lakton patakla dito sa bukid Aksyon Rex o kung pwede ka man kamarabal galing kay tido mo makaluluoy guro motorsiklo takla dito sa nabukid nga bahin sang Banwa sang Murcia. Ang biktima diri amo ni si Lito Pabrua, 42 years old. Ang suspect naman tiyo yang si Francisco Rose, 59 anyos, na residente sa tanan dra mismo sa Purok Ginam-an, Barangay Minuyan. Ang natabo sa diri ang ni reklamado na actually ara sa balay sang suspect ring duha nagainom Aksyon Rex no sulod sang balay. And then dumiara sila gurugid istoryahan nga daan naman nila nga mga iswa o kung na away-away abe tubtob nga nagnilalisay ini silang Aksyon Rex nga duha. Lipod diri sa ibalo sining biktima nga si Pabrua nga ining suspetsado nga si Rose na ginataklos ini siya nga binangon. Dito gulpira sa sa ginbunot na binangon abaw hinatok-hatok kay kalabo madamo nga beses sa lawas ining biktima ang westo kay do kadalom gid sa pila sa nga ulo Aksyon Rex. Nalapit kini kan mapiyak ang ulo sa ning biktima nga gintaraan gid sang iya naman nga kamatayon. Dugay na or na late lang siya nga report ining kaso kay kalayo abi sang area and then ang suspect ni Aksyon Rex sa niya personal nga nagkadto dra sa may Murcia PNP kag nagsungka
kay ulihin na lang gid dito nakatuan kapon sa ngapon sa kapulisan sa proper kung sa may area mismo kung saan inagluntad ang iniman nga krimen. Karon aradra na hunong sa custodial facility sa Murcia PNP ining nga suspect nga si Rose kay ginaulat pa sa kapulisan ang desisyon sining pamilya sang biktima kung magapasaka sila sang kaso. Yali si Police Major Mark Joel Reclamado ang hepe sang Murcia PNP sa tan interview. Bali sir, may kuan sir, accordingly sir, may old grudge na sila nga daan sir. Tapos ko, nag-inom sila sir mo. No sir, tapos ang old grudge nila nga daan, ang mga guro ang na-trigger naman sir. But sining on sir, danay sila sa ilimnan nga duwa. Ay sir, sa balay sila nag-inom sir mo. Balay ka ano sir, ka victim or suspect? Do balay sang suspect na sir. Tapos amotugin hatok-hatok ya kalabo. Yes sir, sir mo naging labo yes sir. Ano mga pilas ya sir? Damo sir, damo puro mostly sir, ulo ang igo. Oo. Oo sir. Ulo kag salawa sir may ara sir. Patay ng victim sir no? Oo sir, dun the spot gid sir. Pero ang suspect ya sir din subong? Ari sir bali sir nag-surrender pagkaaga sir. Mga kanon sir. Actually, Police Major Mark Joel Reclamado ang hepe sa Murcia PNP angot sa sining kaso. Sa iban pa nga balita sa Nokpo, ang Negros Occidental Police Provincial Office sa ginpatigayon nga pinakauna nga face-to-face press con matapos man ang nasobra duha ka tuig Action Rex gin-confirm nila nga ang mga drug group nga anom kabilog diri sa Negros Occidental nga sadto mo ni ang ginamonitor sang kapulisan way back 2019 na dismantle na ini magsiling na dismantle na bungkag na Action Rex and hindi na gid totally nga naga-operate sila bilang isa ka grupo. Ang madari ni Police Captain Jody Catalogo ang spokesperson sang Nokpo, ang anom na certify na sang National Headquarters ng PNP, gaya ni Action Rex, wala na din nag-operate sa Negros Occidental. O galing lang kaya minado naman din si Catalogo, nga mga remnants pa ini sila, magsiling remnants, doy na balang mga nabilin sa ito nga mga grupo, nga ginapang hatagan nila sang supply, and then nagasigig yapon niya bulubarigya. Kumadumduman aton na sang tiyempo paparin ni retired police Brigadier General Romeo Baleros adtong Nokpo Director gintumo dining anom ka mga drug group nga among Ramos Drug Group, Devinagrasa Drug Group dra sa Silay, may Bacos Drug Group man, ang Burgos Drug Group kag Macondato Drug Group nga actually linked man sa Bertoso Drug Group. Tining anom ko no, hindi na ginamin sa mo kabako, dilabi na nga ang pinaka-latest to last year dogin tamat ni Sikop ining Bertoso Drug Group. And then ang sa may Bugalon Drug Group Action Rex nadakpa naman nila nga leader sa may barangay kaya magsala dito sa may area sang Kamangkalan. No, nadakpa na tong babae kagining sa ka high value individual nga grupo Manila Action Rex. Sinagraom diri si Catalogo kumo nga wala na subong nagapadayon ng oplantok nga programa sa PNP, lain naman nga pros kontra illegal nga droga, mangin mabakod gapon ang kampanya sa kapulisan. Yari si Police Captain Jody Catalogo ang spokesperson sang Nokpo. Sir, di wala na sir. From how many? May ara kita na 6. May ara kita sa south. Sa north actually may ara tada ang Bertuso. And then the most prominent is the sa south natin ni like the Bugalon and the may iban pa ng mga grupo natin. Ikaw not operating anymore na as a group anyway. Tapos ng dismantle din natin. Anong one of the considered naman natin sa kilala nyo naman na natin yung mga previous usual suspect natin na nga as banjing. Hindi ba sila sir? Sa silay natin ang operative ang Devinagrasa siya na maubos naman na gani ang natin naman. Remnants na lang. Remnants na lang. Taksarak si Police Captain Jody Catalogo ang spokesperson sa Nokpo. Karon sa pinaka-news and public affairs program sa Action Radio, gina-check kaning shooting incident nga nagluntad sa Banwa mismo sang Ilog. Kung sa diin ining lalaki nga nagamaneho sa motorsiklo, gintalokpan sa madamo nga beses sining duha ka mga suspetsado Action Rex. Actually, ang investigador sang Ilog PNP sa latest natin update nagpadulong sa pamilya sining biktima for further investigation pa Action Rex no kay ang
motives ni Dre ila pagid ginahibalo tubtob sini nga mga trion. Kag karon man may stabbing incident man sa inubaan, plus may nasapwan patay sa Manwa naman sila Castellana, may mga na-recover dito nga mga kalibre, wala pa matubog nga kalibre sang armas lutang. Balik dagikan sa NOC po ang kaaksyon nyo. Aksyon John Diaz na sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na John Diaz, balita gikan sa NOCPO. Sa mga kaaksyon ta, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C, kinanglan tala magmighty C kita, no? Alkaline base nga vitamin C ini dapat permi nga mangin mabaskoga ang imo sining nga immune system. Magmighty C kita, protektahan ang ato sining lawas batok sa mga balatian. Magmighty C kita, dre sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C ini. Magmighty C kita, mga kaaksyon. Luwas sining mighty C, Santon Plus Coffee Mix, mga kaaksyon, no? Sa mga Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata. Naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamong gini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa
diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo di nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa action na Radyo Bacolod, hindi pasalamat ng Kinisang PM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat dito yung patigayan ng aming activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat dito sa action na Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupor ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga... At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:02 ang aton oras. Standby na aksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa BCPO. Kadtuan ta na sa karon dugay-dugay mga kaaksyon namon sa kanginan. Premium D3, ang bago nga vitamin D3. Sa sinang nabalaan ko. ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:04 ang aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa BCP, most wanted person nga ginatudlo man suspect ni sa pila ka mga biktima sang shooting incident sa Bacolod kag probinsya dakop sang kapulisan. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eden Aboso sa BCP. Aksyon na din. Action Rex, ginaresto matapos ginserbihan sang warrant of arrest ang most wanted persons ng Police Station 1 bangod sa kaso nga murder sa tong Enero 21. Sunod kay Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, spokesperson sa BCPO, ang ginaresto amo si Jonathan de Vinegracia, 21 anyos ang edad, kag residente sang Barangay 2, siyudad sang Bacolod. Dugang pa ang lead unit among Bacolod City Mobile Force Company kag ginupdan sang Police Station 1 bangod sa Rosario Street, Barangay 32, ginserbe ang warrant of arrest.
Sunod kay Gabana, ang warrant of arrest ang para sa pagpatay ni Divina Gracia kay Jonard Esquilla kung madumduman, 40 anyos nga ginluthang kag napatay sa itong Pebrero 23 tinalikdan nga tuig sa may Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sa Bacolod. Samtang kinausisa pa man sang kapulisan ang warrant of arrest sa kaso man nga pagpatay sa una sini nga biktima nga si Elmar Gayatin, 27 anyos, sa Banwa naman iya sang Pontevedra sa tong Desyembre 25, 2021. Ang isa pa sini ka biktima amo si Donald Joseph Casiano, 28 anyos, siya iya man ginluthang kag ginpatay sa Purok Sigay, Barangay 2 sa tong Enero 26 sa tinalikdan nga tuig. Sunod kay Gabana, ginaaligar nga si Divina Gracia ang nasugo sa iyang grupo nga magpamatay sa ginaaligar asset sang kapulisan. Gina-verify pa sa karon kung aktibo ini nga miyembro sa Divina Gracia Drug Group. Sa karon, wala pa sa schedule kung sanong arraignment ni Divina Gracia matapos pag-o pa lang ginbalik ang warrant of arrest sa korte. Yaring kabahin sa papahayag ni Lieutenant Colonel. Kaya anong matabo ni si action din daligid lang anong matabo ni siya kundi may pending kaso ni Salwa sa pagkadakop sa iya, i-serve pagid ni siya? Yes, ang duwa action Rex nga another murder. Ako pa ito ginasumay pa nila kung diin na tong warrant of arrest kung napapanaog na. Kaya para matingob, kag kung tatlo, giniti 3 counts of murder action Rex. Pero ginuna ni Danay ang iya ni nga ang ulihiya sini nga biktima nga si Casiano tumbala. Last year lang ni tinauna niya serve sa iya kag schedule for arraignment na siya gani wala pa kabalo si Sir Sarona gikontak ko man gani kung saan og gid ang iya sini nga arraignment kag ang schedule na lang sa pagsugod sang hearing sang kaso kay ti bataon man action Rex 21 years old pa lang pero sunod-sunod na yang iyang pamatay action Rex so hambal gani isang kapulisan ti dako gini nga kwan nga kumbaga lupo gini sila kay ti siya ni kunudanan ginasugo sa nga mga target sang ginaligar asset sa kapulisan pero tingin pamangko taman niya si Sir Gabana gin verify taman kung tatlo ya kanini ka biktima kung asset gin man bala tuod sang kapulisan ti gin panginwala ni Sir Gabana karihambal siya nga hindi na iya asset sa kapulisan ining mga nagkalamatay kag kumadumduman mo action Rex kay ginbasa ko gin backtrack kong mga news item ta sa tatlo ni ka mga victims lunsay mga drug related ang tanaw nga rason sa pagpatay sinisila. Aring kaman sa pagpahayag ni Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Siya nga ni Judge Amsel Mercader of RTC 6 Branch 48 sa issued sang May 4, 2022 with the criminal case number 22-55756 for a case of murder. For crime of murder. Then ang kuana sa iya na ang kaso sa biktima yang si Jonard Esquilla, A.D. Quilla, ang taga Purok Sigay ang iyang biktima. Kabayan na action Rex sa pagpahayag ni Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Ida Naboso. Una sa balita ng action sa Bacolod, Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gidaksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa BCPO. Aksyon na Rodrigo Tibsan Bayanaynoy sa Cadiz City. Malakay Finance Corporation na nakita, no? Ang Malakay Finance Corporation nag-offer ni sang house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang namtang sa may Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka na ikatawag sa 433-4309. Action Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world.
Even here in the US, Balansi kag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon na ang At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Santon Plus Gold, mga kaaksyon. Ang para malikawan ang diabetes. Aksyon Radio #1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antropina Sugapon. They call me Tito Wilma. Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanakin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga
Basi ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong nila. Tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 15 ang aton oras. Standby na Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Live extension na vitamin D3. Ining rason nga gina-recommend ta sa inyo. Ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay... Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kantuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Nahulog lamang sa physical injury ang kaso sang Philippine Marines nga involvado sa shooting incident nga nagbiktima sang isa ka nurse, no? Sa resolusyon sang fiskal, 3,000 pesos ang iya nga piyansa, mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, hulog lamang ang kaso sining Philippine Marines nga gin-file sa kaso kapon ang gin-file nga kaso is process the homicide gid. Kagadala ang mga witnesses gin-present ini dito sa fiskal sa bayan sang Ciudad ng Sinay. Ini ang pag-file sa kaso sa mga kapulisan matapos na nag-voluntary surrender si ining suspect nga gin-kilala kay Jan Emerson Dolino, ialiman 26 anyos, nga residente sa Purok Pag-asa, Barangay Fabrica, Ciudad Santagay, kagisa ka-active nga Philippine Marines, assigned dito sa Tawi-Tawi sa ERMM. Now, ang report nga pasulod na ang kaso, kung gin-file na ang kaso sa sala ni Fiscal Analo sa Son Arlis, ang city prosecutor sang siyudad sang Silay. Ang report nga may ara nga gin pamangkot balato nga witness sang biktima, kaya paayag ang witness nga ang ila nakita mo ang pagtiro sang pinakabises sang suspect kaya sila nga armas sa salog. Bagay nga ang isa kabala amo ang nag-ricochet. So, ang kaso, nagnubo. Bangod sina, kay wala sang intensyon na tiruhon gidman sining Philippine Marine ang biktima nga karon ni harap pa iya sa bahin sang Our Lady of Queen of Mercy Hospital sa bahin Ciudad sa Bacolod. Sa payag ni Police Captain
Gina Fernandez, ang spokesperson sa Cavite City PSP. Reckless imprudence, sir, resulting to serious physical injury. Actually, gina-correct na kay sa information nila serious physical injury, kundi nga physical injury, gidlang action rec. Okay. So, ang procedure homicide to nga una to, wala to yung mama niya, hindi to sa... Wala to, sir. Oo, kasi may bago na-establish na, na data kami sa halin sa witness. No? So, wala man to direktang silog ni Zero kung saan pa nag-ricochet lang to ang bala, sir. Nag-ricochet lang. Yes. So, nanugid ba mga sitwasyon? Ang ining Pilipin Marin, gaino man sila upod sa mga barkada yan, no? No, yes, sir. Yara man sila sa area. Yes, sir. Government issue ni siya, Kapit. Yes. Yes, sir. So, ang mga basiyo to sa bala, sunrek sa recover man ang apat ka mga basiyo sa NMM, kag ang 9mm din sa uligin, pagka sunod nga adlaw, pagkaga nag-surrender man siya, ang Philippine Marine suspect kag turnover man ang sining nga 9mm caliber pistol na tiging confirmar nga isa ka service firearm government issue para sa iya action rex sa sining Philippine Marine. Sa subong ditinado pa siya pero process sila sa process na sila sa pagpensa sang 3,000 ka pesos. Ang may living partner si Kiling ari di karon 27 anyos sige edad kay may bata sila nga tatlo na katuig nga taga Diriman sa may barangay Tinampaan sa Procnara. So ari man di kagamo nagabulig sa iya pamilya nga maka process ang ila sini nga bail agod nga makaangkon siya sang temporaryo nga kahilwayan. Pero so far amo na instead sa tong process to the homicide nga kaso nahimo na lang siya nga reckless imprudence resulting to physical injury. Hindi niya serious physical injury. Kaya pamangkot ko, ano ang diferensya sa physical injuries kag serious physical injuries. Kaya kung may nagkalandula, kuno nga mga bahin sa lawas, so that is serious physical injuries. Pero hindi niya kaso, nag-ara to de igo siya sa bala, pero sa pagbanda lamang sa bala, kag actually mapakita gidra nga nabandahan lagi siya sa bala kay wala man gali makalapos ang bala sa sinilawat sa try nga operahan ang ining biktima action rights. Report gikan sa syudad sa Cadiz sa atong sining nga mga action nga mahilig magkape. Iwat nagaribay kita live extension coffee week sa lamang ang kape nga bayara nga vitamin D3. Sa isa ka sa season kape nga aton ginainom. Aksyon Roger Guti nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacoran, aksyon! Roger! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid Akson na Roger Gote. Bingagawon tanang balita ni Akson Nelson Patinio sa Calatrava, akusado sa kasong pagbaylar sang RA 7016 or child abuse. Sa mga banwa, arestado. Yari ang kaundan sang balita ni Akson na Roger Gote, Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex arrestan sa ginisang para sa Calatrava Police, 3rd Mobile Platoon, 1st Negros Occidental Police Mobile Force Company, 2nd Mobile Platoon, 6th of 5th Mobile Company sa Regional Mobile Force Battalion 6, kag Provincial Intelligence Unit sa Negros Occidental, Provincial Office si Kim Estimada, 41 anyos, soltero, kag residente sang Purok, Makiangayon, Barangay Luo, Banwa, sang Calatrava, alas 12, pasado kahapon nga adlaw, Lunes, Disyembre 23.
Sistemada ginaristo sa mga otoridad base naman sa warrant of arrest nga ginapagawa ni Judge Sammy Abellado ang presiding judge sang RTC Branch 58 sa siyudad sang San Carlos nga napitsahan sa Enero 9 sining nga tuig sa kaso nga pagbayular sa Republic Act 2016. Gen-recommender man sang korte action rex ang 180,000 pesos para sa iya temporaryong kahilwayan. Sa karon nahunong sa custodial facilities ang Calatrava Police ang akusado. Para sa proteksyon sa ngaton lawas, batok sa mga balatian, bakterya, kag subong man, viruses, proteksyonan ini pinaagi sa pag-inom sang sa Banwasang Calatrava, kaaksyon nyo, Nelson Patiño, una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon Nelson Patiño, no? Evergreen Herbal Capsule anay kita para sa may mga constipation. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
tanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kasi kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato sining pangalagad ang balita ni Aksyon na Vidya Pasible pa karunanta na lang ina mga kaaksyon namon sa kanginan. No? Kaya daw kulabos kita sa tiyempo, diri sa inyo sining palatuntunan. Ang waita malabutan nga mga greetings sa pabuasanta na lang ini mga kaaksyon namon sa kanginan. No? Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dirigid lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita.